Apat ka mga pamatanon ginkasuhan sang robbery matapos ginkastigo kag ginkawatan ang isa ka 60 anyos nga negosyante. Kaso nga robbery ang ginpasakan na batok sa apat ka pamatanon matapos sa ila ginkawatan sang Martes ang 60 anyos nga lalaki. Ang mga ginkasuhan na Musanday Jerry Mar Gonzalez, RJ Villarma, RG De La Peña kag Ryan Susano. Sunod sa PNP, nagapanglakaton lang ang lalaki nga mabakal kung tani isang baboy sang siya ang gintambangan sa mga pamatanon. Ginkuha man sa mga suspect ang 30,000 pesos nga cash sang biktima. Ginsiling sa mga suspect ila ginahagad sang inom ang biktima pero nang hindi ini gani ila siya nga ginpulihan. Gilayon man na aresto ang mga suspect sa pursuit operations ng PNP kay nakilala man sila sang biktima.